Ginsuspende sang Senado ang session sini tubtub sa Lunes, alauna sang hapon, Nobyembre 17, kasunod sang kamatayon ni former Senate President Juan Ponce Enrile. Inibilang pagsunod sa madugay na nga tradisyon sang upper chamber kung mapatay ang isa sa ila kaupdanan. Antes sang anunsyo, nagapatigayan ng Senado sang plenary deliberations para sa 2026 budget sang Department of Budget and Management kag sang Department of Finance kag mga attached agencies sini. Half-mast man ang flag sa building sang Senado subong. Pahayag ni Senate President Tito Soto, padayon nga magakabuhi ang legasiya ni Enrile, ilabi na sa Senado, nga ginpalangga sini kagin serbisyuhan sa malawig nga tion. He has dedicated his whole life, even until his last days, to public service, and we will remember him for his formidable intellect and compassion to the people, especially the employees of the Senate. So as we mourn his passing, we find comfort in knowing that the legacy of Manong Johnny will always live on, etched within the walls of this institution that he loved, and his service to the nation will be forever etched in the hearts of many Filipino. Si Senate President Tito Soto, ginbalikan naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Mig Subiri kung ano kapisan magtuon sa mga hagna si Enrile kag kung ano ini kaalam pag-abot sa plenaryo kag sa mga hearing sang Senado. I also wish to express my sincere condolences to the Enrile family. I had the opportunity to be his majority floor leader in the 14th Congress. And so we could never forget his tireless efforts to always keep the image of the Senate at the level of statesmen and women. And we learned so much from the good gentleman from Cagayan. Si Senate Majority Leader Mig Subiri naghatag man sang ilang mensahe kag mga simpatiya sa pamilya. Ang iban pa nga mga senador kaangay kanday former Senate President Francis Cheese Escudero, Senator Jinggoy Estrada, Senator Kiko Pangilinan, Senator Lito Lapid, Senator JV Ejercito, Senator Win Gatchalian kag Senator Joel Villanueva.